The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Check na to ng Provincial Disaster Management Program Division. Sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero. Sir Melvs, maayong gabi. Yes, Aksyon Brian, mayong gabi man si mo kag ini atong nga pinakuling lakat sa panahon Abril 2, 2022. Wa ka weather system ang nag-apekto sa pungsod Pilipinas ning Sierra na kunang frontal system nga nag-apekto man sa Northern Luzon kag easterlies o kun mapaang huyop sang hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nag-apekto man sa nasidlangan mga bayan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ining Sierra magadala sa magalumon nga kalangitan kag lakta-lakta mga pagulan na espesyalmente sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Ifugao, kag Mountain Province. Ang Eastern Visayas lakip ng Karagam, magulugalumon man natong kalangitan, nga may mga lakta-lakta mga pagulan o kung papangilat sa panagog, nga dulot naman niya sang easterlies. Ang Metro Manila kay mga bayan sa pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated mga pagulan, nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa kasarangan, tubtob sa mga lugar mo natong kalangitan, nga may mga isolated ka mga mahina man mga pulan, nga dulot man sang easterlies. Kasarangan nga huyop nga sang hangin gikan sa namin na nasilangan, ang nagayang probinsya sa kabugusan nga bahay niya sa probinsya kang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang atong nga tao hunas alas 6 sining gabi nga may 0.1 metros nga kanabawon ka magatawod kita ala 1:18 buwas sa kagahon nga may 1.3 metros nga kadalumon. Ang adlaw butlak ka nagtunod alas 5:55 ka magabutlak alas 5:41 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kay mga gabi salwat. Action Melvs. Yes. Sa dason nga mga simana, labi na gid sa Simana Santa. So, kung may nakitaan kita dira nga weather disturbance nga pwede matabo action, Sir Melvs? Action Bray, sa subong may ginabantayan kita nga isa ka low pressure area sa atong Philippine Area of Responsibility. Mga 2,115 kilometers east of Mindanao ang atong reference point. Pero ini siya nga low pressure area, gamay na mga chance na mga develop nga isa ka tropical cyclone, isa ka tropical o kung isa ka bagyo. Kung hindi siya matunaw sa sino nga mga simana inadlaw, gina-expect naton magasulod sa atong Philippine Area of Responsibility by Monday o Sunday evening to Monday. Damo na ginalantaw naton based sa forecast ang Pag-asa. Pero ini siya, expect naton naton bangod pa man sang natawag natin nga ang contribution sang intertropical convergence ma-active pa siya but silingon dako pa ma-chances nga may mga pag-ulan-ulan kita gyapon ekspektaron ini nga Semana Santa. Aha, sige mo man na aton kay para at least ang pagbiyahe ta kung kaysa kon gaulan-ulan kag danlog ang dalan do kadelikado mabla Sir Melvs no? Yes, Action Brian na muna kay muna aton sa gyapon nga panumdum nga bisan ara nakita sa natawag natong summer season o Semana Santa na may mga ekspektaron kita nga mga pagulan-ulan sa gyapon Action Brian. Kung isa do tamaran kaman maligo-ligo kon mabugnaw ang palibot mo. Pero mataas sa gyapon Action Brian ang ato nga humidity
uko na nga ito nga kapaangon kung nagalaban ako ng taon nato niya bangod pa man sa nga natawag nato nga kambyo klima man kita rakita sa transisyon masakit-sakit ang init naton pero ginalantaw naton kapag kagabi naman o pagkahapon mostly nga tupa ang mapagulan-ulan amo nang isa ti amo nang makabig nato nga dapat manginalungon kita iti natawag na nga trangkaso mo ginangampay mo. Ang ako nga ni subong ho, way man ko may ginabatsyag pero nga daw gaplanginit mata ko blaya. Planungaw. Oo, ano na nang lunod guro no lunod nga Oo, amo na sa mga katigulangan nato mga lunod nga mga ilanat o trangkaso. Gani man sige. Sir Ma'am, salamat gid ha. Salamat kami nga reaction Brian. Mayong gabi sir. Action Firing Line. May LPA sila nga ginapanilagan sa sining nga mga tinian so dapat mangin mahinalungon gid kita no. Ang simana Santagli Action Hands dason pagid nga simana no. Oo sa 14-15 gali ho. So kabay pang hindi lang mag-ulan-ulan gid para libre lang nga maka libot-libot ang aton sinima kauturan. Labi na gid nga tido kahalog-halog na gid man sang mga restrictions diri sa aton sa Negros Occidental, Bacolod and even the Negros Oriental, no? Bisan didto ka pa magtabok sa iban nga mga probinsya. Action Firing Line. Sige, no? Sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 58 na. Subong nga adlaw Sabado kita Abril 2, 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sa Facebook page Makaksyon sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 mga kaksyon. Ang pamangkot subong nga gabi para may participation kamo dira do damo na gid ang naglalain ang ulo sining isabong nga ini. Galing hindi basta-basta nga mapauntat ho. Abi kamo ang hatag suhestyon sa next president sang pungsod Pilipinas. Kinahanglan tanibla nga untaton o kon hindi. Wala pa sang layis ang isabong Ini pahanugot gid lamang gikan sa pagkor mga kaksyon. So anytime pwede man ni siya dulaon, nakadepende sa executive power sang aton sining nga presidente. Action Firing Line. Karon bla kay saysayan ta kamo kung sila sinona na ang nabiktima sining isabong nga ini didto sa Metro Manila. Ang inyo sini komento ipadala sa aton sini nga text hotline kag sa aton sini nga chat live dira mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na toblas sa nuwebeng tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Halalong gid kita mga kaaksyon sa gihapon ang Bacolod may ara na naman sang shooting incident kay na sang aga involved sa isa ka lalaki iniho dira sa may Pine Tree kuno ini barangay Bata syudad sa Bacolod nagalakat-lakat lang linuthang patay. Action Firing Line. Gin follow up ni karon sang patrola no sini matinion magkaksyon kon may suspect na bala anong background sini nasambit iyang biktima nga tinumba ini siya aga pa sang banwa kay na. Ang iban nga balita mga kaaksyon baw ang aton sini mga driver bala sa mga trucks no mga dalagko nga mga salakyan mga truck naton once gani mga kaaksyon na abiriya kamo o nakapark kamo sa national highways or din manda, hindi nyo man pagkalipati nga magbutang sa mga early warning devices dira abi. Most likely mga kaaksyon kon ang lugar way pagidblasang puste, may puste man pero wala gasiga, wala suga. Kay kagabi ho, isa naman ka motorsiklo ang wala na o konsumuhot sa ila sa idalom san truck nga nakapark mga kaaksyon, timpo briway kapuli buhi sila balayo, disgrasya gid. Action Firing Line. Diri ni sa may circumferential road, parte yan, no? Samtang hindi lang ni nagtabo di sa Bacolod Damo na. May kundiin na lang.
kung isa ining wala sa mga warning device, gina-parking skilled landa, pabayaan, ang iban dito sa Manaplato kung ibi magalona sang ligad simana. Atong ginpagabok lang na kasalakyan Baskilid Highway, way sinapak, nabungguan, patay, duwagit. Action firing line. Puwerte. Ang iban nga balita maka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod, ano? Ang Bacolod ginpaidalom sa yellow ho, nga kategorya kon eleksyon ang paghahambalan. Action firing line. Ano na mo, pula, yellow kag green. Yellow ang Bacolod subong, meaning may gamay nga hintok-hintok sa pamulitika sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Medyo may ara sang magamay nga solusingke nga sitwasyon sa politika. Action firing line. Ang iban pa nga balita, Emergency Operations Center o kon EOC sa Bacolod nagalaom kaga posible basi malakip ang Bacolod nga ipaidalom sa alert level 0 sa palaabuton nga mga inadlaw kung COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Samtang sa probinsya, Governor Lacson nagpanginbulahan sa mga banwa kag syudad nga ginpaidalom iya sa alert level number 1 didto sa National Office or national mismo kung COVID-19 ang paghahambalan. Hambal ni Lacson ti maayo gid. Siya maayo bing turn out sa ila vaccination. Tingi banda nga mga banwa kag syudad daw na ukot na lang kamuya sa kampanyang bakuna nyo, duwa nyo na snapak. Action Brian Warden. Action firing line. May panawagan man si Gov. Lacson sa mga utod ta nga mga miyembro sang New People's Army or NPA nga magsungka sa gobyerno kung pwede lang agod nga magtulutawhay naman ang sitwasyon ta, no? Patapos ang sunod-sunod nga inkwentro didto iya sa Himamaylan. Action firing line. Sige, balikan ko na karon ang dalagko nga mga balita lokal mga kaaksyon plus tarta ni isa-isa. Action Brian Warden. Action firing line. Ang mga balita ya sa nasyonal, na may rollback galidason nga simana ho. May pagnubo sa presyo sang gatong sa masunod nga simana. Galing ang pagnubo sang presyo daw ginhimo lang kita nga ilintuon. Action firing line. Nga mapanubo man sila matuod pero yana lang sa 2 ka pisos tob-tob 2 ka pisos tob-tob 2 ka pisos kag 70 centavos. Oo. Kung ara sa action balikan ta lang siya karon day ha. Ang gasolina 2 ka pisos kag 70 centavos kadako nga pag-atras no halin sa 8 pesos nga akon 6 pesos nga pasaka ya sa gasolina. Action firing line. Ang diesel naman yara sa 2 ka pisos ang pagpanaog ba halin sa 8 2 ka pisos. Okay man nagnumo no ba mga wala huya klase mga kompanya sang gatong no. Action firing line. Kag ang kerosene naman niya piso kag 90 sentimos ang inubo sang presyo. Ba dakwa na pasabor no sa ato na, no? Kulugot na. Pasakaan niya ka 12, naugan niya ka 8, balikan niya naman kaliwat kag subong 2 ka pisos ang ibalik nila nga panahon. Action firing line. Pagkanami gino pero tiyanon na mo ng realidad naton, batunon ta na lang na kung anong nagakalanabo sa palibot ta. Pangamuyo na lang tani. Kag magpaninguha mga kaaksyon ha. Action firing line. Gatutot. Sige. Way kasuan ha. Ang ibang nga balita mga kaaksyon dito yan sa national. Ariya. Kay damo na gidya naglalain sining isa bunga ini mo. Ha? May ara sang isa ka pulis. Ang miyembro niya police lieutenant na gani mo. No? Bukataas ang isang ranggo nga ini. Kadako na kaaksyon sining nasambit iyang ranggo nga ang ginabaton mo sina sa imo sining sweldo sa pagka kuha na ayad na gid iya bangod mga kaaksyon kay ti kataas na sang ranggo mo, no? Pero maisa iya ka pulis mga kaaksyon nga sala na action ay ari gali. Lain-lain man ipadala ko man. Ari siya.
Daw mo siya gyapon ano. May isa ka pulis nga dinakop matapos iya nga ginamit niya ang ila sining nga intelligence fund sang ila sining a police station. Gingamit niya sa pagbayad sa isabong. Action firing line. May balayran siya, may mga utang siya, no? 500,000 pesos, oh. Ginagamit nila ning 500,000 pesos sa buy bust mga kaksyon, no? Hindi niya ma-account. Kay gali igo na hibalan didto niya gin-donate sa isabong nga ini. So dinakop ini siya subong ara sa Manila Police District mga kaksyon. Ining si Police Lieutenant John Kevin Mines. Hindi nyo klala? Hindi man dirito sa taga-aton, guro, no? Ang lain pagidiri, kay may ara pagini siya sang may ginhimo, nga ginpalagyo niya ang salakyan sang iya man lang upod nga pulis, nga isa ka patrolman. Action firing line. Kag gin baligya o kon ginprenda sa balor nga 170,000 pesos mga kaksyon. Tinitanan nagkalahibalan na ini ang kaso nga tubangon niya kuan estafa kag ang illegal nga sugal kriminal kag sa idalom sang kriminal ini kag administratibo. Action firing line. Grabe, no? Ining nasambit nga tawo ang amay sini classmate Poblacion Hens daw ni Senador Bato de la Rosang amay. Pagkatapos ini siya graduar sa PNPA kundi ko bagsala mo. Tapos nagmerinda ka sa salakyan sang iban kag ginamit mo ang intelligence fund pundo sang pulis agod ipusta sa isabong. Action firing line. Kadamo sa nagbululo ang sang isabong, no? May isa pagid kay istorya sang isabong nga isa ka siman. Ang pierde sang isa ka siman naglabot na sa 2 ka milyon ka pesos. Action firing line. Pero wala siya diriya sa pungsod Pilipinas, ha? Ato siya nagasakay sa barko. Dito sa barko, sila mismo nga mga seaman, nagapusta sila iya sa isabong kati application malang nimo. Via apps malang ni sa cellphone. Ang iya nga pierde, naglabot sa 2 ka milyon ka pesos. Ginhambalan sa mga upod niya nga hindi mo pagpatamaan. Tinom na karon kay nagklaubos na. Ti galalain siya Ang pamilya niya galalain subong bangod sining isabong nga ini. Action firing line. Ang isabong nagumpisa lang isang 2020. Sa diin, nagsalalara ang tanan nga mga live kag actual nga pasabong sang manok mo bangod sang pandemya. So ginidiyahan sang mga gambling lords diri sa aton sa Pilipinas nga maka-income gid sila. Kag gin create ining nasambit nga isabong nga bisan ara ka lang sa inyo nagapanglaba, pwede ikaw makapusta sa isabong via Wi-Fi kag sa imo Android phone nga may application ka. Action firing line. Ti karon gina-investigate ini sa Senado kato ba lang nagkaladula nga 34 kabilog bangod sa isabong to the subong nowhere to be found dinhi sila. Why na ni sila dinahom-dahom? Gusto man kuntani sang iban nga dulaon si isabong ginsuspender ini do pila lang to kaadlaw pero si Presidente Rodrigo Duterte hindi pa magpasugot nga dulaon ini siya totally because nga ang gobyerno Action Hands naga-income diri sa 640 billion pesos kada bulan. Action firing line. Tiyambal ni Duterte so white iban nga income subong. Timayo naman lang ni may ara sang isabong nga naga-income kita para gamito naton sa mga ayuda kang iban pa nga programa sang gobyerno. Ang iban to naglabot na to galing guro sa Pharmalito bla, pharmaceutical. Action firing line. So muna ang sitwasyon. Si Senador Bato de la Rosa padayon subong ang pag-imbestigar sini kung anong dapat nga mahimo mga kaksyon. Ti nagalaom si de la Rosa nga ang next nga president sa Pilipinas maka-decide
sa sining isabong kung anong dapat nga himuon. Kay sa paglantaw ni Bato, maayo gid man to ng income sang Pilipinas mo. Dako man tuod mo, no? Pero may ara nagahambal nga basi hindi lang ni amo ang magkalahinabo sa makauturan ta, mas may sobra pagid nga maglalain bla pareho to sang Iloy. Ginambal ko naman ni sinyo, biniligya yang bata ya 45,000 pesos bangod sa isabong. Action firing line. May isa ka pulis nga mang hold up na lang bangod nga may balayran sa isabong. Imagine mo na, kag iban pa nga wala naton pamahibalan kung ano nagkalahinabo sa ila sini pagpangabuhi. Action firing line. Amo ni grabe ya ka buwayset nga dulot sini nasabit nga isabong nga ini. Kag mas dako ang income sang nagapalakat mismo sining nasambit iya nga sugal mga kakson. Action firing line. Hulat-hulaton tani dito sa Metro Manila, sa Manila City mismo, wala na to ginpasugtan, panugutan ang mga kapulisan nga may ara sang application sang isabong ang ila sini nga mga cellphones. Diri sa aton sa region, nga interview ta naman ni before, nga diri way man ginapanagutan nga may ara sang application sang isabong ining mga kapulisan naton. Galing tinga isa lang pong cellphone ka pulisaw. Pwede man nga ang dalaw niya nga cellphone ang wala dang application, ang isa binili niya sa balaya kay baga di-off siya dira siya mapusta. Action firing line. Hindi man ni Muslim ma-prohibit ni kay legal man ning isabong mo. Ginpasugtan man sa gobyerno ang lain lang diri kay iban ka sulubram lang nga di na magkaraamong pusta nila, no? Action firing line. Sige, kabay pa nga makadtuan pila kadlaw may kadtuan ining Mayo. Sige. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sining pagparaga dito sa nasyonal. Gin klaro dire kagin kontra dire ni Manila City Mayor kag subong nagapapili Presidente Isko Moreno nga wala sang pamulitika ang iya sini nga paghambal nga dapat sukton ang 203 billion pesos nga state tax sang pamilya Marcos, labi na gid si Bongbong Marcos nga ginasukot subong or ginasukot sa nagliligad pa, and ini 1997 may ara sa mga resolution batok sa iya. Action firing line. Ki-check lang biday base matsambahan mo si attorney, na? Aha. Sunod diri kay Moreno, siya way isang pamulitika diri. Kay ti obligasyon gid man niya ni Bongbong Marcos nga magbayad sini ang Marcoses nga magbayad kiti buwes ina nila sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Siya nagasugid malanta sang husto, no? Labi na gid nga nagapapili ini siya bilang public official. Gusto nga magpungko bilang pinaka mataas nga posisyon sa gobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Siya kon maayo siya nga sahi isang tawo, dapat bayran niya ang 203 bilyones pesos nga ini. Kay suno pa kay Isko Moreno, mismo ang iya sini nga pamilya nag-ako na ginman mo. Tinga hindi pa pagbayran. Tiyambal ni Isko siya, basi siguro basta sikat, kag may puder, ang gobyerno tahap gid niya magsukot. Action firing line. Damo na bla, damo man ta experience. Like sa ako, nagbakal ko kay na sang siopaw lang action hands. 25 pesos nga siopaw. Nagbayad na ko tuya tax, kay automatic na may tax na mo. Tiway ka na mahimo, managbaligya sang tangkong kag talong da sa Libertad Market to. Ang lamisa nila na, igo sila maka-display sa repolyo nila da, kag carrots da, kuwaan ay arkabala. Kaya nga, dapat gabuhis ka, kay naga-income ka. Action firing line. Pero ining mga tao nga ini, hasta subong, wala sila nakabayad sining 203 bilyones pesos. Suno sa mga halos tanan na muning palayang no? Halos tanan. Di ginasukot sila. Kagabi, mention ko sa inyo, nga nag-react diri mga kaksyon si Madam Amy Marcos. Si Madam Amy Marcos mga kaksyon. Bangod sa iya sining utod nga ti gina-kritisar subong sining 203 billion pesos nga state tax mga kaksyon. Kag naghambal nga pamulitika. Tindi man si Isko Moreno gahambal kay kahapon gani si Senador Manny Pacquiao may nagpamangkot sa iya
regarding bala Manny Pacquiao, anong mahambal mo kay pag-abot mo di sa Negros sa Occidental, majority sa mga alkalde diri ang ginasuportahan action hands Bongbong Marcos. Action firing line. In fact, ang gobernador sang Negros Occidental ang ginasuportahan si Madam Leni Robredo. Tido ay gid may puluton sa Pacquiao bla. Daw mo na. ang sabat ni Manny Pacquiao, ambal niya, siya galing kitang mga Pinoy, ara permi sa huli ang pagsisisi. Ang buot silingon niya to, sige butuhan nyo, kay kung mangurap na liwat, ang magdaog dira na ta maghinulsol. Action firing line. Tiway na to sang iban pa nga ginpabati-batian si Pacquiao, kundi si BBM na naman. Way kuya kabati nga daw ginabasol si Madam Leni Robredo. Ang tanan nga mga haboy subong sa istorya ara kay Bongbong Marcos bangod sa tax nga ini. Action firing line. Tiustogin man tod, kay obligasyon naton nga mabayad sang tax mo, no? Ti karon bangod naman lang amo na sila ka powerful, iya daw hindi mo ya masukot. Kung ako ganing pagustuhan, diri dapat si BIR amo ni ang hatagan man sang pinalidad nga hindi nyo ni masukot-sukot. Kay inyo ni obligasyon nga manukot sa ila. Dapat amo ni dapat ang tutukan man BIR. Padalin nyo notice da kung hindi pang guyuran nyo ng ilang kung anong pwede makuha da para mabayad lang sa gobyerno. Action firing line. Amo na subong. Ratson nga hambal sa iban, hindi niya pamulitika. Kay bisan wala sang eleksyon, ginasukot gini sila ya. Amo lang tingala kita galing, no? Kay nga hindi gid sila mapriso-priso. Do ayawan nga gid sa ila. Ina 203 billion pesos. Hindi million, hindi man thousand, billion of money. Action firing line. Hindi ka lang nga bayada sang pila ka thousand nga tax mo dira sa duta mo, property mo man daho. Sigurado, dason ang penalties mo sina, hindi nahamak mo. Mga tolang ulo mo. Di kung ikaw ultimo nga ordinaryo nga tawo, nga way ka sang kwarta, disgrasya kag Action firing line. may naga-chat dahil siya, bubo lang ang hindi makaintindi. Action firing line. Way ko yung nagakampanya, diri kon sinwa. Aton ginaplastar ta lang, nga kinanglan ta magbayad sang buhis. Di nga may araya sang wala nagabayad sang buhis, nga ang Pilipinas daw ka okay man lang ang gobyerno ta. Kita nga mga tao, subong nga nagapamati, nagaugtas na namutuod man, no? Kasimple lang sila nga sukton, nga hindi mo masukot. Di karon, kita yung ultimo, yung sagitan nila ka ipit. Action firing line. Kung kisay nakabati ka mo sang kanta ni Bambo nga Tatsulok, ang Tatsulok nga kanta na, may ara ginaya linyada nga ang hustisya para lang sa mayaman. Action firing line. Ara ginada sa hustisya para lang sa mayaman. Subong doon na pamatud-an tagid. Anyway, sulat-tulaton tala 7:20 na, kon magpungko gid man bilang presidente si Bongbong Marcos, ano ayhan ang matabo sa pungsod Pilipinas. Action firing line. May naga-viral naman subong nga video. Sa nagligad to may video ni siya nga nahikapan niya sining butkon nga nagasakay sa sasakyan ginwakli niya. Subong may video naman naga-viral sa isa ka hindi lang ko pretty sure kung gobernador gid man ini. May isa ka gobernador nga didto siya nangampanya. Ang gobernador gusto uyatan ang kamot niya kag ibayaw action hands. Wala yagin sapak ang gobernador. Instead, nagtalikod siya nga daw ay siya kabalo nga kwaon ng kamot niya. Subong ka viral naman, subong ka guba naman ang ngalan ni Bongbong Marcos sa sina. Action firing line. Ina mga negative nga sides nga makitaan sa mga utod naton, si Madam Leni Robredo may mga negative man, no? Halos sila tanan may makitaan ka. Pero normal nga nagakatabo sa attitude sang tao. Pero ang aton diri tutukan kung paano sila mangin leader gid pila kadlaw, pero naga-reflect gid man mo ang attitude sa ginatawag nga leadership. Action firing line. Senador Bato de la Rosa, pinamangkot niya kuno si Bongbong Marcos kung anong ma-say niya regarding sa isabong. Tiambal ni Marco siya hindi mayo na. Do di ko paborda, pero do hindi gid 100% ganda nakasabat siya bla normal gid.
Tiguro may mga reservation man siya, no? May mga reservation man. Hulaton-aton ta na yan, no? Action firing line. Ang ibang nga balita dito sa National, subong makaksyon si Ping Lacson, naga-struggle gid sa iya sining pagpangamanpan niya kag pagpapili presidente, no? Kabalo kami mga surveys nga nagaginawa since then, nga si Ping Lacson ara gid permi sa malayo sa ilang apat abi or pila ni silang basko gid 5, no? 5 nga mga ngalan nga gaginawa. Layo gid siya katama, no? Pang 5 siya mostly, pang 4, pang anom, no? Suno kay Lacson, dapat ipahigad ta na ini mga survey mga kaksyon. Kay dira nagasulod ang survey mentality sang tawo nga hindi maayo. Action firing line. Sabi ninyo, kung nagabuto ka mo nga naga-base ka mo sa survey, siya ti anong matabo na karon sa aton sa pungsod Pilipinas? Survey lang na iya mo. May ara to diya mga tao action hence siya nga mabuto to siya sa amuto nga tao kay taas numero 1 sa survey. May ara na yung mga tao sa didto ta kay do baskog tuaw. Ito sa lagin man natuod. Totoo prangkang istorya. Tiambal ni Lacson, siya hindi tayo magbuto nga basihan ta survey. Siya kanugon ng ginasang buto nyo. Na? Ti hard vote subong si Lacson layo-layo gidman mo. No? Siya ti dapat ko magbuto gidman kita. May panindugan. Kag plantawon nyo gid kung paano ini nga tawo mangin leader sa aton sini nga pungsod. Action firing line. Si Ping Lacson sa prangka nga istorya, manamit ginitani iya mangin presidente mo. Damo gid sa mga middle class ang nanamian gini sa iya. Ang mga tao blang nga inablang nakitaan mo gid ang iya personality man nga Ping Lacson na kanami gid tani mangin leader ni sang pungsod. Galing nga akabudlay gid padagon. Action firing line. Kabudlay gid magdaog ang problema sa iya mo. Maybe siguro hindi siya makumkom sa pila kadalagko nga mga organizations. Kay ti may prinsipyo sa nga iyaya nga hindi man gusto ang mga organizations. Isa na dira base ang mga korupsyon. Action firing line. Kay si Lacson niya hindi mahilig magbaton gani isang mga bigay-bigay da nga mga kunano nga mga sa Senado action hands. Kunano dirang mga pork barrel to, mga look si Lacson niya why ni? Kunano nga mga kwanda why kung isang iya nga sweldo gani provide dyan na lang na to kati may kwarta mas daan ang ilang honoraryo daw kung sweldo nila. Duway ni siya kasapak kag very vocal pa ni siya sa Senado sa mga investigation. Tikon leadership lang paghambalan kag panami-nami kag paayo-ayo Lacson niya kay pabol gid mangin presidente. Ang problema lang hindi gid siya makadaog because sang ara sa likod niya nga hindi man baskog nga mga grupo. Action firing line. Di nagadudas lang ganing ang sa likod sa mga nagapapili sa mga kandidato amo na kung kaisa ang may bahid korupsyon. Lantawan nyo lang nagapaiping subong sa kay Bongbong Marcos. Sa resin of Action Hensaw, Gloria Macapagal Arroyo. Di ano ba si Madam Gloria Macapagal Arroyo? Irap Estrada. Oh. Sino pa gida? Jingo Estrada. Oh. Kag kung iban-iban pa dira nga ang politika kag ang background sa kagalingon hindi naging magwanta. Action firing line. Sino ba lang nagapaiping subong sa kay Madam Leni Robredo? Oh, hambal nila di pa pink lang kamo, dilawan mga mugyapon. Oh. Kita mo to, galala intong mga dinto sila nagrally man ni Ping Lacson ni Robredo. Nga why sila kabalo aksyonan sumulpot to ya si Madam Chris Aquino. Nga nakibot gid sila. Nga hindi sila gusto nga si Chris Aquino maabuto. Oo. Kay pink sila gani, ginapa-project nila nga pink na kami, hindi kami dilaw, hindi kami yellow na. Sus umabot to si Chris Aquino, do maguba ang kalibutan nila. Suno sa report. Action firing line. Oh, Puerte mo la City 26 na Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. So much for that mga ka-aksyon. Sa mga balita sa national, at least may ara kamo sang ola ideya kung anong gakalahinabo pa politika sa aton sining pungsod Pilipinas. We have 37 days more to go kag May 9 na eleksyon na. Action firing line. Diri sa balita lokal mga ka-aksyon, may concern man kita diri. Kay nakibot lang kita, mga duha na ni kasimana nga asod-asod nga enkwentro iyaho dira sa mga barangay sang Himamaylan
kung hindi sa Buena Vista sa tupad nila nga barangay da. And ang malain pa nga mga result diri because nga may ara sa mga nagkalamatay. Sa nagligad tong adlaw may patay duha. Allegedly mag-utod ato kag suno sa pamilya mga mangunguma nga nagkalamatay. Pero suno sa Philippine Army ini sila mga NPA. Action firing line. Kahapon may ara na naman sang enkwentro sa Barangay Buena Vista. And may ara naman sang duha ka mga nagkalamatay. No, dira na tanan sa syudad sang Himamaylan. Ano bala ang status subong sang Himamaylan kon New People's Army ang concern naton diri mga kaksyon? Action firing line. Nga ang dira subong nakatutok ang aton sini katapo sang Philippine Army sa sini nga mga tinion. May ara bala sa matawag naton yara sa critical nga sitwasyon ang bila ka mga barangay nga nabukid dira sa Himamaylan? Ano bala ang mangin makomento diri sang Philippine Army subong? Ano bala ang ginahimo nila sa nasibit nga area? May ara na bala sang mga makabig naton tikang nga hindi na masulit ining ulo enkwentro dira sa nasambit nga lugar. Action firing line. Kiti kaluluoy man ang karo mga pumuluyo dira, no? Ang kabalo ka ining away kag tiniruhay sining trupa sa gobyerno kag subong man ang NPA mga kaaksyon. Ang pirde gid diri sibilyan mo. Way sa may nagadaog gid diri mo, no? Wala gid sang may nagadaog diri sang inaway nga ini. Action firing line. Check naton ang Philippine Army sa sinima tiniyon. Ara si Sir Inocencio Pasaporte sang Philippine Army diri sa Negros Occidental. Sa aton sininga linya. Online sa firing line. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Ayong gabi, Brian, kag sa tanan nga nagapamati sa imong programa subong mayong gabi sa inyong tanan. Aha. Sir, bao daw medyo matingala man ta sining duwa ka semana nga sunod-sunod nga enkwentro dira sa Himamaylan sa pila ka mga barangay dira and ang malain pa diri kay ti may nagakalamatay gid nga alleged miyembro gid sang New People's Army. Kumusta, sir? Ano gid subong ang status sa sina nga mga barangay dira, sir, kon NPA ang paghahambalan, sir? Containable naman ang lugar, na-contain naman natin ang lugar. Amula na, ang aton nga tropa, ang 94th Infantry Battalion, nagabaton lang sa mga informasyon, halin mismo sa mga sa mga pumuluyo regarding sa nga presensya sa nga armado nga NPA. So, mismo ang taga-barangay, ara dira, ang sang informasyon nga ara. So, bilang sang aton area, ang 94th Infantry Battalion, maintain naman sang peace and order naton dira sa area, kag wala naman sing mga authorized nga armado nga grupo, kundi ang aton nga Armed Forces of the Philippines, kaupod ng Philippine National Police. So, right there and there, magabuhat na gid na sila sang mga security actions, security operations regarding diri sa presensya sa NPA. Ginasiling ko man as part of my guidance na ara ang aton tropa kung arang armado ilagid na nga sukulon gid na nila ining mga armado nga terorista tungod ang ila presensya amo na ang nagahadlok kag ang mga report pa sige ila extort sa mga pumuluyo. Mga pila ka numbers or mga pila sila ka bilog dira, sir, more or less sa inyo sining reports nga nagather, sir, nga nagagiho sa sila nga mga barangays? Ang dira nga sa area hindi man na sila magtipon except nga may plano sila magtipon the other week. I think this is in relation sa pag tanaw namon nga iselebrar nila ang ila anniversary. So, kung tanaw natin prior to that tatlong encounter na last week, amo na ang mga assessment natin. So, masiling natin nga medyo nga ang amo itong assessment tungkol
may mga generator nga nakuha, Mhm. may mga gintipon na mga bugas, more or less 100 kilos, Mhm. and may mga flags pa, no? Mga sang New People's Army, ang mga nakuha sang aton na tropa. Mhm. So usually makita man nato na nga ginagamit man nila na sa ila celebration, ano. Pero kung tanawon naton gid overall, dira sa buong sa Central Negros, nag-trigger man sini ang armado nga si PNPA, no. Kung tanawon naton balikan naton ang mga events leading to that encounter last week. May isang insidente, no, nung natabo sa mga binalbagan PNP, no. May series of incidents man kung tanawon naton nga related man nga ang mga perpetrator Aha. ang mga teroristang NPA. Mm. Una, may ginpatay sila nga sibilyan kag ginreport to, no, siyang ginpaabot to sa binalbagan PNP, natural magkadto ng aton na PNP to verify dahil trabaho nila na no yan na i-verify ang insidente tapos kung sino ano ang resulta ang ginpatay sa investigahan nila. But pagkadto nila is amo ni, no, ginambush nila ining aton kapulisan sa binalbagan nga may mga nasamaran. So nakita nato nara ang presensya siyang New People's Army. So as part sina, nagkandak ang ato 1914 Infantry Battalion to support, no, efforts of the PNP to maintain law and order sa area. Kag sa mga report man sa mga pumuluyo nila sa may Karabalan. Aha. So nagbuhat sa mga security operations ang ating tropa. Mhm. Oh. Nasunaran namon diri nasunaran naton sir nga ining nagkalamatay nagligad to residente gid lang sa sinanga lugar ang sining panibago do amo man meaning daw damo na gid sila na recruit nga lokal nga mga tawo dira sir or sa lokal nga mga tawo dira sa mga lugar nga ini. Mhm. Hindi man siling na ito, no? Ining mga napatay nila, based sa record natin, ining latest nila, na si Albert Kilano or Kakarding, upod ang iya asawa, dugay na siya membro sa komunistang NPA, no, terrorist NPA group, na nagahulag sa area sa Imamaylan. Dugay na ni siya, bala ni sa mga pumuluyo nila kung sino ini si Kakarding. So, hindi man masiling naton nga bago nga recruit ni. Aha. Dugay na ni siya na membro sang NPA kagamo man ni ang grupo o siling ko gani sila man ang perpetrator to, no, sa pag gamit sang improvised landmine sa atong kapulisan. Same true sa previous encounter last week kung hindi nakarecover ang atong tropa sa improvised landmine, pareho gyapon to sa gingamit nila. And as a result, no, may mga information kita atong tropa nga mandabaton pa sa mga entities sa iba ini mga minors gan iba diri. So we will be doing our effort, no, nga ma-recover naton bala naton biktima ning mga kabataan nga ginaupod sining grupo, no. So we will be making may efforts na kami nga plano regarding diri. Aha. Pero sa mo sini sir nga sunod-sunod nga enkwentro dira so far, may kahangawan bala nga aton mga civilians dira nga kung kaysa mambalaton ang kakulba nila kag kinanglan nila bala sir mag-displace anay sa ilang kaugalingon. Tanan ko hindi man sila dapat magkabalaka tungod ang aton armed forces kaupo ng Philippine National Police ay kontrolado naman ang sitwasyon. Aha. Kag kung tanawon naton ang pumuluyo, ang mga pumuluyo man dira ang nagasiling verbalan ko pag ano nila sa impormasyon, pag-relay nila sa informasyon nga hari, pag-report nila nga na presensya is sila na mismo tanawon naton ang hindi sa grupo sa NPA tungod ara, no, balaan ko gina-intimidate nila. May mga reports na kami nga ginabaton nga
amo na no ginapatawag-tawag ko no nila mo gani na gusto patuan sa ato tropa Mhm. ining gabuhat nga pipila man lang ni ang NPA diri adira sa lugar no nag-split pa sila na gani more or less to Aha. 3 groups para hindi sila matiktikan pero balaan ko amo na ginareport sila sa pumuluyo so tama man ini nga mga binuhat sa aton tropa in relation gyapon ini sa aton national and local election Aha. Imamaylan being dito sa yellow category no sa aton area of concern so ara lang I think it is up and appropriate na dapat i-continue sa aton security forces Mhm. ang security operations para ma-secure ining aton palabuton nga national and local election. Aha. Pero initanan sir ayhan way gimaguro sa relasyon sa palabuton nga eleksyon ining pag-amat-amat nila bi plupanaog sa sinanga area. Kumatan-aw namon na hindi gid man makahatag ng isang dako nga impact Aha. ang ila nga mo nga event ang tan-aw namon ini ano man na sila no makita naton four encounters hindi man magdugay ni Aha. nag-atras man sila kapalagyo balaan ko naman kita man namon ang mga report nga kung ano nagkaya natabo dito on the ground and we assess na upper hand pa naman ng aton tropa and ang other nga ginatanaw namon din ang ila presensya ini no Mhm. gusto lang yung nakuhaon exploit man tungod kung magkampanya ang certain candidates for local post opportunity ni sa ila na kung magkanto dira mag-campaign is man sila Mhm. maka-demand sila sa ang ila extortion Ah. but again siling ko gani we are requesting yung mga local candidates not to give in diri sa extortion demand sang ini nga grupo na especially ang terroristang NPA. Mhm. We will be providing appropriate area security para mismo ang mga local candidates freely makakampanya Aha. sa mga pumuluyo. So Aha. wala naton pasay na ning ginabuhat sang CPP NPA Mhm. nga sang extortion sa pumuluyo. Dapat nakita na nila Mhm. diri no sa sitwasyon sini nga hindi na ang pumuluyo nagasuporta sa ila. Mhm. Base blakol ba ng mga kandidato ta magsaka to kag magpangampanya kung namo sila nga sitwasyon bla sir ano? Somehow Aha. tanaw ko before nadlock sila magsaka Aha. pero tanaba ina-observe man namon ning area mga previous events no kung especially ning election we have assessed before nga amo ni ang resulta sa election Aha. somehow no we will negate kung ano man ang mga impluwensya nga ginabuhat sa mga armadong NPA. Aha. Sige. With that, sir, salamat gid sa mga serbisyo. May gabi kang mabuhay ka, sir. God bless sa aton. Salamat Brian kagabi sa inyo tanan. Yes, sir. Action Firing Line. Pwerte, ano? So, arad ang aton sinitropa sang Philippine Army, padayon nga gina-monitor ang nasabit nga lugar. Kay tining mga nagkalamatay, yung mga dira na lang gin mismo nag-ililistar man sa sining mga barangay. Action Firing Line. Extortion, isa sa mga rason according to Sir Pasaporte, ano? Nga mga tao doon ay nagro kaya magpinanghatag according sa ila. So, tinagpangayo na tabang sa katapo sang gobyerno. Action Firing Line. Las 7:40 na sa aton nga pagpangalagad, pagbalik naton karon di gidugay, i-check tang patrol. Kay na sa report with Action Artay Hupon, ang Bacolod ginpaidalom sa yelo nga kategory makaksyon kon eleksyon ang paghambalan. Action Firing Line. Ano ayhan ang palayag diri sang kapulisan? Anong preparation? Ano bala ang dapat nila diri tun-an? Anong dapat naton diri bantayan? Kay ti magambal kita yellow kon ara kita sa mga traffic lights nga ginatawag preparation ina siya mo, no? Ti may gamay nga medyo natan-aw diri nga ton maybe turidad nga may ara sang
medyo masingki nga away sang pamulitika sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Siga, kagang update karon na sining ginlotang didto sa Barangay Bata mga kaaksyon. Action firing line. Pero nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. May gabi lang kay Melvin Piñafiel, Baby Gregorio Yulo sa DSB Poblasyon, si Ma'am si Susan Rojo, nagalantaw subong sa Case A, si Christine Miñez Villalubos, Rosalina Arellano Espadero, Diding Alhamiento, Hil Javier, Sampurok Menuswagon, Barangay Bata, Ana Sinuro, Idilao, Sagnana Isabel, araman si Madam Virgil Pinda sang Silin Homes, present naman siya. No? God bless and more power. Milili Oligo sang Bani Cave, salamat gid. Jerel Gadudo, Neneng Grate, hambal ni Oligo wala niya pulos subong sabong, basta panahor wala gid niya kayuhan. Gusto? Marilo Travilla Catinoy, si Madam Maria Leia Marabailes Banaglorioso sang Camilla Bacolod South, Tangub. Araban si Leia Younger Esquivel, Gloria Jaime sa Hong Kong. Ginagreet ni Mr. Oligo si Badisa Star kag Docmat Mayo, Jinky Dailagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Nagatutok man si Nanay Elizabeth Gamala. Greet silang daughter niya, Riza Gamala Hontongko, on her birthday today. Thank you so much, Bryce. Stay safe and God bless. Salamat. Happy birthday. Gigomo Romel, kung sa akon lang maayo pa nga wala na lang ya panahor. Ginainto lang panubo. Nainto lang kita sa mga kompanya. Husto? Kone Dormitorio nagamonitor man. Thank you, Gid sang Talisay. Alex Fuentes, si Nina Hazel Lopez Guevara nagamonitor man sa Escalante City, Imbong Jucampo, no? Mayo na gid man nga untaton ang isabo nga kag ibalik ang uring nga bulang. John Reb Cruzata. Good evening, Sumbrayan, BBM Sara Unitim Negros Chapter Youth Volunteer watching live. More power to your program. Salamat. Si Gypsy Hunol, amal niya, bubo ang di kaintindi. Pro, ang iyang PPO si Bongbong si Sara. Boards Asa. Good evening, Sumbray. Kag sabi listeners sa Action Radio, nagamonitor sa Porok BM Barangay Takuling. Hambal ni Madam Ana Sinoro, tapat gid sila naman mo. Amo na, gahipos lang, wala gid kabalo, mabalos ginaya, ay abot lang. Jerry Limaco, nagamonitor sa Bangga Totong Felisa. God bless. Ronnie Robles, Araman sa Central Maaw. Si Angel Grace Panhilason, nagamonitor man sa Pearl Garden. Bibi Ribatado May, Joby Monares, Liza Montecastro Narciso Araman, nag-greet siya mga listeners sa Bacolod Action Radio, at to siya subong nagamonitor sa Doha, Qatar. Al Ramos, good evening, Sumbray. Si Lord man ang may last say kung sino man ang magdaog sa 2022 eleksyon na. So, why worry so much kung sino man magdaog kag magpungko sa Malacanang? I am sure he or she will have the blessing of Almighty. What we are to do right now is to pray nga tagaan kita niya sang pinili niya nga ibutang dira mangin pangulo naton. We just have to trust the Lord. Siguro. God bless you and your and more power to your program. Si Banjo Arnijo Araman, Kativer, Ray Flores Barayuga sa Pandanon, Smigol Bagen sa Gamonitor Man, Nora Villalon, Hil Javier. Action Bray, ang online sabong daw hindi gid madula sa mga sabongiro kay amuna ang pangabuhian.
Nicanor Ticala Araman, Robert Tirapusco Caraballo, Sandumanan Hutuda, naga-monitor. Balikan ta kamo dugay-dugaya. Lantawon tanay ko na ni ang yellow nga kategory diri sa Bacolod sa politika. La 7:46. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Action Firing Line. Ante sa report na Action Del Salazar, Action Bright, good evening, monitor lang kami dia. Ang isabong iputo kagida, kadlaw talang libog ta, tiway gid sir, God bless Toadman. Dapat gid dula, ona ang isabong kay madamo gid nga kriminalidad sa ulihi. No, ti maputo ka to dia sa isabong ya, mang hold up ka kung isa mo. Action Firing Line. Good evening, Action Bright, monitor lang kami di program mo. Roding niya, is to kuning sang Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gid ano. Action Bray, ang isabong wala gid sang may madulot nga maayo. Maubos lang gina ang imo kwarta kag wala sang may nagaganar sa sugal. Ang nagaganar ang nagapataya gid lang. Action Firing Line. Doon ba no? Si Jerry Limaco naga-monitor man sa Bangga Totong, Barangay Felisa. Thank you gid. Lilia Tato Naraman. Stephen Magbanwa, sigurado ma-recount na ni. May pa-compisa ma-recount na, no? Oo. Gadudas lang kay Bongbong Marcos. Action Firing Line. Sige, last 8:05 na sa aton sila nga pagpangalagan. Now, kung politika ang paghahambalan, ang syudad sa Bacolod Bakaksyon, isa lang. Sa mga lugar karon diri sa probinsya sang Negros Occidental kag bisan pagani sa Western Visayas nga makabig naton bunggo anay sang mga higante nga mga politiko. Action Firing Line. Bunggo anay sang mga prominente kag mga matawag na naton kwartahanay nga politika. Action Firing Line. Pwerte diya mo, kabati naman ka mo guro, sang binalbalanay da, sang ila sini nga mga supporters, kag sa ila sini nga mga kaopdanan, mga kaksyon, bisan wala pa nakaumpisa ang lokal nga kampanya, ang binubuanay sang mga istorya kung kisa below the belt na gid man gani mo
ang iba masakit ng iban ukatay, pati ang ila sini nga mga kaunuran ginaukat iya mo. Action firing line. Ginabantayan ang syudad sang Bacolod. Puwerte subong action hands si former 3rd District Congressman Albi Benitez. May ara siya action hands sang anong tawag sina gani? Jingle ang tawag sila, no? Nga ang nag-ubra si Freddy Aguilar man. Action firing line. Ang kay Mayor Bing, forte maning kay Mayor Bing kanta-kanta man ang iya pampanyaman niyo. Kay ka Jolly man no? So, ang Bacolod isa lang sa mga ginaistorya sang publiko kon politika ang paghahambalan. Now, kay na so report gikan sa Bacolod City Hall mga kaksyon nga ginpaidalom iya sa yellow alert ang syudad sa Bacolod matapos ginpatigayon man ang Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council meeting mga kaksyon, no? In fact, ginpalayag diri ni Bacolod City COMELEC officer nga si Attorney Ribo Sorbito ang ginrekomendar nila kuntani nga kolor green. Ang magambal kita green kundi matulutaw gin iya, no? Nga kategory mga kaksyon. Pero ang ginkasugtan gikan sa probinsya iya kag regional nga nasambit nga meeting ng Peace and Security Council nga himuon nga yellow category ang syudad sang Bacolod. Action firing line. Ang botsilingon sang yellow makaksyon nga level, meaning may ara sang ginatawag nga medyo masingki. Intense iya nga political rivalry nga ginatawag sang dalagko nga mga partido lokal, amo ni ang Partido Puti kag ang Partido Pula. Action firing line. Tikon maghambal kita yellow mga kaksyon, may mga bases gina dira, no? Amo tong gin-mention ko bago gilang sa aton siri nga COMELEC. Paano nila ini mapatawhay nga mapabalik naton sa nulo normal? Hindi na ni normal no? Kay maghambal kita normal kon sa mga COVID-19 pa, subong ara kita sa alert level number 1, matulutawhay ni siya pero may bilin pa. Sang sa mag-alert level 0 kita, nga ina, sigurado, tuma na gid katawhay. Action firing line. Tiko ni base naton ini sining green, yellow, kag pula. Ara siya sa ikaduha. So may balantayan nga mga hitabo or mangin hitabo sa sining eleksyon diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Which is nga hindi naton ina gusto kay gusto tangin matawhay ang politika now. Ano iya ang komento sang aton City Philippine National Police, Bacolod City Police Office. Kuna mo ning status ta diri. Kay ti sinog gid nila concern kon amo sini kundi kapulisan tagid, otoridad. Paano nila ini ma-prevent ang posible magkalahinabo because ang intense nga politika sa Bacolod? Anong mga tikang nga ginahimo na nila subong? Kay ti halata na gidman nga puwerte giman tunang binaslanay sa mga matigdas nga mga tinaga siring duha ka grupo mga ka-aksyon. Objective action firing line. Abi check naton ang patrol kin-interview Action Dale Salazar, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Saya sining nga balita dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Action Dale, may gabi. Action Brian, may pagklaro diri si Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang, spokesman sa Bacolod City Police Office regarding sa gin-classify nga yellow category sa Bacolod City kung eleksyon ang paghahambalan. So nagtaas is Action Brian from green to yellow ang kategory sang syudad sang Bacolod. So ang palayag diri sang spokesman sang PCPO Action Brian, ang paglaro diri is bisan nga mayara sang intense political rivalry sa Bacolod, nga isa sa mga criteria Action Brian sa pagpaidalom sa yellow category, ginpahag din ni Gabana nga wala ini nagabot silingon nga mayara sang kinagamo o kon violence nga nagaluntad diri sa mga syudad. Kaysa sa assessment Action Brian sang Bacolod City Police Office, ang ila siling nga paglantaw diri sa Bacolod normal ang
situation, wala sa mga election-related incidents sa kon ERI nga nagaluntad diri sa mga syudad angot sa piniliay kag sunod si Action Bright kun basihan ang mga previous nga election turutaw higit man niya diri sa may Bacolod City o galing Ang forte, Insurrection Day ang forte kasingki iya nga makit-an mo sa social media man lang ina bala nga kon ikumpara mo ang sinabtanay nila dira sa social media and if ato bangay ni sila forte guro nga tinampaanay nga natabo Action Day no damo na abe. Yes, Action Bright. Kay ang mga diehard no nga mga supporters usually sila ning mga aggressive o vocal sa social media Action Bright nga depensahan man ang ila sini nga mga manok o kon kandidato sa election Action Brian. So ang pahayag din ni Gabana nga bangot sining yellow category daw wala magin sila Action Brian sa mga major nga mga adjustment nga igapatuman kundi tiyan mo ni ang increase ang police visibility patrol kag ang pag-monitor Action Brian sa mga kabaranggayan unlike ba sa mga previous nga elections kaya ginakandak man na sang BCPO. So amo ganun lang Action Brian ang pag-imon sang BCPO matapos napaidaram kita sa yellow category sining maabot nga election Action Brian. Pero matang yung sining pagklaro nga not because yellow category ang gintag Action Brian sang region mayara na sa mga kinagamo or violence no siya normal o kon wala kag tulutawhay ang pagpangampanya diri sa may Bacolod City. Okay, may damo dito mga pinatsanay daw wala gid man niya relasyon sa election Action Day daw kinawatay man niya kag drugs Action Day di ba? Yes, ngati kun mga daily reports Action Brian, weekly reports may mga shooting incident pero so far wala pa diya sang may ginaangot ang aton sining nga COMELEC kag otoridad nga may kangtanan siya Action Brian sa nagahilapit nga pinili ay kag why man ta Insurrection Day why man ta kabate nga ang grupo pula nagpa-record nga si kwanto ginsunod-sunod sang grupo puti or si puti nagpa-record mambi nga do grupo pula gito naga sunod-sunod sa akon nga nakamotor ho do so far do tawhay gid man Action Day no. Yes, Action Brian. Ang matang bal ni Sir Gabana nga tiko may mga campaign rally deploy ka mo dira sang kapulisan nga mag make sure dira nga ang peace and order Action Brian may implement tubtub nga and ang pangampanya kag so far diri sa Bacolod City sige-sige man niya ang COMELEC checkpoint nga ginakandak sa aton sining otoridad co-production Brian ang pilaman dira ka mga augmentation sa kada police station. So amo na to ang parigan ni Sir Gabana sa publiko nga hindi lang mag-alarma sa napatian nga yellow category ang syudad sa Bacolod kay kung basihan natin Action Brian magluwas sa yellow may taas pa nimo orange kag ang pinakataas mo ang red. May orange pagid gani man no? Yes, balik green, yellow, orange kag red Action Brian. Feeling ko lang ining pagka-yellow nga ini para lang gid guro nga kun ano man bing mga gios-gios di subong may nabatian gimaning grupo naton sa otoridad para ma-prevent kag matapna ining gamay nga na tiktika nila guro nga may gamay nga gios-gios nga hindi manami Action Day Kung baga Action Brian, kung may mga criteria for yellow category, isa dito sa na-reach sa Bacolod City ang intense political rivalry. Kaya kung magambala kaya sang green nga color sa color coding, ati no problem at all Action Brian. That's why nga ti na-notice man sa ato sining mga otoridad kag kapulisan nga ti ang Bacolod City meron sang intense nga political rivalry Action Brian. Aling tingog ni BCPO spokesman Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Among mga gyapon sir as is man ang gyapon wala man kami sang dugang pagkain buon. Actually ang pagka-kategory sa yellow is kuan man lang kay tungod na nabase sa guidelines ang nasyonal. Pero kung may kantawo naton ang sitwasyon sa Bacolod, normal man lang niya, wala man sang kuha nga insidente. No, mga election related. Pag wala man niya sang mga insidente ever since before. So, kada to may butang may political rivalry gid man. No, pero te kung nang tawo kuno nato niyang katawo kay mga gyapon gagalinong sang kampanyahan na diri sa siyudad ng Bacolod. It does not mean sir nga from green to yellow may mga kinagamo na nga nagakatabo sa Bacolod. Wala man. Ang ginano man lang dahil siyang intense nga
political rivalry lakit tungod siyempre ang duha ka kandidato or duha ka grupo medyo may pulo pwersa. Pero it doesn't mean man yang magamuna ang kampanyahan ay orong mag-aabot ng election. Oo. Bali sir, sa inyong preparation sa election, no changes with regards niya sir? Ano changes? Pa lang intensify lang ang police visibility and as ang monitoring sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Action Bray, si Sir Gabana, ang spokesman sa Bacolod City Police Office. Dili lang kita magkumpiyansa. Kay kabalo naman kita, amo na gintawagan ni nga yellow, kay ang duha ka magtimbang nga bahin, may mga capacity ini sila. Kung ano nga capacity ina, kamo na lang da huna-huna action Dale. Yes, Action Bray. Actually, tingin mga deliberations sa otoridad at Action Bray, regular man sila nag-meet up, nag-sapol, kagul may mga incident lang ma-discover nga connected sa election. Di base pa lang magsaka-saka dira ang kategory sa siyudad sa Bacolod, pero hopefully, hindi lang Action Bray ang tutog nga magtakop ang election. Sa iban nga balita gikan sa patrol, nagaparan ba Action Bray ang investigation sa police station number 3 regarding sa shooting incident dira kay na sa may Purok Pine Tree, Barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Kinasangad Action Bray nga ang biktima diri mo si Yuki Castro. Sa pinaka-latest nga development, halin diri kay Police Captain Armelin Vargas, ang ilang hepe sa police station number 3, nagsugot na Action Bray ang pamilya Castro, no? Nag-coordinate sa kapulisan kay nagperma sang waiver ngay paidalom nila sa autopsy ang bangkay Action Brian nga daw isang igo, pero patay na Action Bray kay sa dughan, no? Tuo nga bahin, no? Isa gid lamang kalupok Action Brian nga ti may nagresulta sa kamatayon ni Yuki Castro Action Brian Digal ang edad. Hindi pa gid makahatag sa conclusion ang police station number 3 kung ano ang possible angle kung aginithang ining biktima Action Brian. Based kay na sa report ni Action Alvin Grava, malagbakal na siya Action Brian sang sigarilyo sang natabo ang ining pangluthang. Pero ano ning estado sang kabuhi yaman ang trabaho ay Action Dale man? Kay na Action Brian naghambal si Mang Vargas nga wala pag naka-relay, no, sang mga dugang nga mga information ang investigador. Nga among nag-follow up siya kay actually amo man ning ginahulat ni Ma'am Vargas, especially ang background Action Bray sining biktima rason nga ti ambal ni Ma'am Vargas hulaton niya ang report sang investigator since sa maid man ang investigation nga ginakanda Action Bray. As to the background ganing di pag makaulag si Ma'am Vargas kung ano gini ang biktima kaganiya sining history Action Brian. Okay, doon di kagin man guro pagtiruhon kung wala ka sang may nahimo abi nga hindi amo, pero hindi iya solusyon ang pagpaniro. Ang ato lang naman diri nga mahibalaan kung ano gining background niya siniya, no? Yes, Action Brian. Mataga na kayo na nga ti Malamang Vargas may mga possible witnesses kung ang mga tao bilang sa palibot sa natamong insidente. Pero sunod siya gina natapad Action Brian basi ipataw-tahawon pa ni basi palang may mangisog sa mga nga mga inadlaw nga mag-appear or magpalapit sa police station number 3 para magbulig man hatag sang duga nga mga information. With regard sa suspect Action Brian, hindi pa man establish sang kapulisan kung bala nagasakay sa motorsiklo, kung baga may mga kaupuran, kung baga nakasakay sa auto. Hindi pagid ma-establish according din kay Ma'am Vargas. Kung may CCTV Action Bray, amo man, blanco pag sige hapon ang kapulisan sa police station number 3. Aling tingog ni Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa police station number 3. Wala pa Bladel kay subject pamato siya sa sa autopsy, wala pa wato. Tapos ang investigador nag-follow up pa man, wala pa rin siya kabalik sa station. Oo. Pero with regard sa area sa tabuan, ma'am, may mga possible CCTV footage? Amo pa nang gina-check sa investigador kasi kung doon di pa ko katag sang info, wala pa kami kay istoryahanay. Amo man lang sa background ya, ma'am? Pero ang family, nakakadto sa inyo station, ma'am? Kagina, nag-coordinate sila kay sila ang nagpirmahan sila for request autopsy. Nagsugot na sila, ma'am? Oo, sugot sila. Oo. Pero initially, ma'am, ang igo? Lang tuo nga dughan. Isa lang or may bantagad? Isa lang. Isa lang? Isa lang man siya, isa lang makadupok.
putian. Oo. Pero may mga witnesses, ma'am, sa palibot or... May doon na-encourage na pang mga witnesses kasi syempre nang di mo na sila dahil maghatag info initially. Kag allegedly, may babae na kanangupod ang victim, ma'am, nga antes sa tabo. Dale? May duwa na kanong kababae nga upod ang victim antes na tabo ang incident. May duupod siya nga duwa ka babae. Pagbakal nila sigarilyo. Galing mo na paglupok ng bilaga naman ko ay na hitan. Yung follow-up to sang ating investigador. Siyempre, portion sa interview natin kay Ma'am Vargas. Di may duha gali ni kaupod ini, boda ko ini tsansa nga makilalang suspects ini. Yes, siyempre. Actually, sa mga initial information nga gina-feed man sa atin, dumera siyempre isang live-in partner, yung biktima dala sa may puro pine tree. Pero ang biktima niya from Marapara na siya siyempre, sa may barangay Bataman. At yung nagabulo bisita, kagati mo na ang investigation sa precision number 3, nagapadayon action Brian ang ganing ngati do mga previous days kay Ma'am Vargas maning mga area ang mga shooting incident action Brian pero wala pa niya hindi niya connected sa nagilapit nga mayon waving election. Sige. Mga update kabay gikan sa patrol ang ka-action niyo action Deo Salazar mga ka-action sa ka man sa Pinas labutan ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale Patrol. Balita dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang Proteksyon sa Kaugalingon. Action Firing Line. Sige, amo tong pagpaintindi sa aton sa Bacolod City Police Office. Pero aton na naman diri sa mas temprano nga tawhay pa, hindi lang kita magkumpiyansa. Action Firing Line. Dito na pagpalamboton sa punto pa nga may nagkalahinabo nga hindi maayo sining eleksyon nga ini diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, last 8:23 na. Pagbalik naton karon dugay-dugay, plaster naton ining balita kundi may araya sang manog expire nga mga bakuna sa Negros Occidental sa pagkadamo sobra 200,000 ka doses iniho sa sining bulan sang Abril. Action Firing Line. May pagpaathag diri or paathag diri si Governor Lacson kagang iya pagpanginbulahan no sa mga lugar nga ginpaidalom na karon sa alert level number 1 sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Pero antes pa naman ang tanan maka-action, DTX 500 capsule may 3 anti-diabetic properties ini. Charntin nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang inyo blood sugar kag polypeptide nga may kangay nga epekto sang insulin. Kung naga-exercise ka dira, naga-bike ikaw, naga-gym ka, naga-jogging ka lang, naga-buluboxing ikaw, updi sang inom sining pa DTX 500 capsule kay mas nami pagid ang resulta sang imo sining nga pag-exercise. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nagapangita ka bala? The Candidates Forum. The Candidates Forum. Madam Huma Lomina, si Salvador Barrera, happy birthday lang anak ko gagapon April 1. Si Cryzan Faith Barrera, Action Bry. Sige, salamat. Happy birthday. Ana Sinoro, ang isabong amo ni ila pangabuhian ti amo mana magpaumang sa ila. Demonyo na. Demonyo, kunong isabong. Dahil igid lang. Gina pa ni sa mo. Ti man. Sige. Salamat gina. Balikan tang iban karon alas 8:25.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga Evergreen Herbal may ka ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sa Brian Borden, Action Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Rochelle Fall si MJS Candido Hildure Araman. Salamat gid sa pag-monitor si Tita Ida Riosora sang Morsya. Action Firing Line. Kag iban pa dira no. Action na Bray. Wala gid na may madulot nga maayo ang isabong. May pangadulaon na lang na kay kon ga-income gid man ang gobyerno daw sila manang gyapon ang nagapulos dira. Action Firing Line. Akig na gidi mo. Mayong gabi Action Brian, naga-monitor lang kami di sa may barangay Banagua. Tamyaw ko lang si Neneng Grita kag si Nonoy Alejandro, si Crislinia. Nagapamati gid kami diri sa imo. Salamat gid, las 8:40 na. Action Firing Line. Sang nagligad nga gabi, may gin-report si Action Marlon Hinabiya Makaksyon gikan Kapitolyo Provincial. Nga may masobra 200,000 iya ka dosis ang bakuna ang manog expire na diri sa aton sining bulan sang Abril mga kaksyon. Sari-sari to nga mga nga mga ngalan sang bakuna ang na-mention niya sa diin nga ini ara lang subong dira sa may ilang cold room ginatago kag ang ibang tignatinguhaan man nga magamit gid sa pagpangbakuna. May explanation diri si Governor Jose Yunyo Lacson nga ang ini nga mga bakuna pag abot diri sa probinsya sang Negros Occidental ang iban gali diri lapit na gid man mag-expire halin didto sa national.
galing kay hindi mo pwede mabalibaran ini kundi batunon gid lamang kag kun hindi na pwede nga i-inject ini siya, so standby lang agod nga ma-account lang sa gihapon. Firing line. Suno kay Lacson, hindi pwede nga mabalibaran. Rason nga ari na diri. Siya kon ara gid man manog expire ini siya, ina ginahulat pa kung ano gid man ang mangin direktiba nga ipadala sang DOH diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Hindi gid man dapat magkahangawa kay ti kung hindi pwede magamit, ti hindi man pagamiton, wala man sang problema. Pero hindi man buot silingon nga nagsululubra ining bakuna kay wala naga-perform sa pagpambakuna ining mga LGUs. Naga-performance sila. Galing kiti may ara lang gid sang iban nga hindi na magpabakuna, ang iban hindi man magpa-booster shots mga kakson. Firing line. Ang explanation ni Governor Lacson angot sini. Second issue with DOH and ang mga implement na bakuna na gina-distribute all over the country. Kaya ang mga bakuna na mag-expire na within 3 weeks. No? So, ako yaga instruction is clear. Do not accept those anymore. Except of course, obligado ta. Remember, may mga LGUs nag-order man sa siyang ating bakuna. So, kung amo nang gina-deliver, then we are obligated to receive it, no? Because what happened is, many LGUs who have ordered, this is all over the country, abot na nila, no? Natapos na nila ang vaccination. In fact, it has already gone beyond the target. Tapos ang mga gin-order na bakuna, it's only just arriving. So, but, you know, there is a contract, so you're supposed to accept that. Pero kung ina mga donated pala, donated vaccines that is being distributed by DOH, dapat we should have right to refuse it, especially kung expired na siya. Now, on the other hand, we have now, I think, 4 or 5 LGUs na level 1 na, no? And I congratulate Action firing line. Amo nang palayag ni Lacson mga kaksyon ti nagsululubragin man guro na kay iban na motom di magpabakuna. Ang iban daw ay nagidya gana plus pagid na ang kamaturan sumong naganubo-nubo na gid man ang aktibo nga kaso ni COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tiya mo na naghulo hina giman ang vaccination. Action firing line. Plus pagid mga kaaksyon nga ti kampanya subong base ang mga incumbent nga mga opisyalis naton nga sila ni may ara sang poder sa pagpangbakuna base lululaylo man kay mas ginuna pa ang ila sini pagpangampanya. Ti hoe no kinahanglan ugon mo anay ting iban guro ang pagpambakuna medyo na kulukalma sila. Pero pagintindi naton may ara man niya sang City Health Office, may Municipal Health Office man nga ang nagadumala na dira mga doktor man hindi man guro kay si mayor or si vice mayor o si konsihal gid ang nagakadto sa lugar ka magpangbakuna, di dapat sige-sige man ang nigyapon. Pagintindi taga sige man ang pero mas jutay-jutay siya ikumpara sadtong nagliligad nga grabe gid ang pagpambakuna sa aton sini nga mga LGUs mga kakson. Action firing line. Do nagtililingo ba kay nagkampanya, medyo nagsako ang mga opisyalista. Ikaduha, nagnubo ang aktibo sang kaso. Ang iban, way naman niya gana magpa-booster shots pa. Ang iban nga tong way gid gana magpabakuna, mas wala na gid gana bakuna subong kay nagnunubo na ang kaso ni COVID-19. Ini mga donated, ini nga mga bakuna nga nagsululubra. In fact, pag-abot diri sa aton, medyo jutay na lang ang lifespan niya, manog-expire na siya. Kumbaga, ang expiration niya, dirigin na tabo sa Negros Occidental. Daw dirigin siya matabo, pero dugay na siya dito nga pending iya sa national mga kaksyon. Action firing line. Sige, way man na bayad libre man na. Para sa aton diri sa Negros Occidental. Sige, mabalik kita sa dugay-dugay, mabalik kita dungagan ta aton nga mabalita pero ginendorso naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D. The Candidates Forum.
that Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga Action Firing Line. May gabi lang kay Hil Javier, wagi ko ideya sang imo sini pamangkot siya, sir, no? Ginagreet naman si Sir Jerry T. Ayon, di ko na malawag ang iban, sir, medyo lang alang na. Kag si Ma'am Jinky Dayalagdon, no? Norlyn Oquindo, salamat sa pag-monitor. Host Josephine Celeste Taiko, naga-monitor man. Salamat, Ged. Siga. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian, more than nagapasalamat, Gid. Maghilibati kita Lunes sa amang gihapon ng estasyon kag oras mga kaksyon. Sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio #1.